Sa number 3, original copy sa multilateral contract sa tunga sang LGU sa Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceuticals kag iban pagiging mga ahensya sa gobyerno ang ginapangita sa karon sang Benitez administration. May report si Nico Delfin. Ginsiling ni Attorney Lizander Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga handa ang administrasyon nga tindugan ang mga financial obligation o kon mga utang nga dapat bayaran sang syudad. Gani ilang nga ginapangita karon ng original copy sang multilateral agreement sa tunga sa Bacolod City Government upod sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated, National Task Force Against COVID-19 kag Department of Health. Ini may angot sa nabilin nga masobra 434,000 ka doses ang bakuna nga gin-advance purchase ang Leonardia administration sang 2021. 334,000 doses ang nag-expire na sang Marso sa DOH Central Office kag kapin sa 100,000 doses ang maga-expire naman sa madason nga sinimana. Ang City Legal Office ang maga-review kag maga-validate sang kontrata antes pa man desisyonan sang Benitez administration ang pagbayad sang 98 million pesos nga ginasukot sang AstraZeneca para sa mga bakuna. To pay or not to pay? That is the question. This is about the strange case of the missing contract between AstraZeneca and the city of Bacolod. The city is being asked to pay in the amount of 98 million, somewhere 98 million, on the basis of a supposed obligation where the original contract of such obligation cannot be found or cannot be seen. What is presented to us is merely a draft. So that is where the controversy lies. Si Benitez ang damlag pa nagsiling nga hindi siya magbayad para sa mga nag-expire na nga bakuna nga wala man ma-deliver sa syudad kag nag-expire lang sa Central Office ng Department of Health. May 650,000 doses ang ginbakal sang syudad sa AstraZeneca. 216,000 ang na-deliver kag napang bakuna na. Nico Delfin para sa DGCast Negros.